Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang mahinay nga pag-roll out sa mga bakuna sa mga probinsya ang mahimo makaapekto sa lakat sang botohay sa 2022 elections. Inisunod sa kay Senador Juan Miguel Zubiri. Yaring report. Para sa kay Senator Mig Zubiri, may nagakaigo nga mga bakuna nga nagaabot sa Pilipinas pero mahinay ang distribution sini sa mga probinsya. 64 million pa ka mga Pinoy ang kinahanglan nga mabakunahan antes malabot ang herd immunity. Sa isa ka survey sunod sa kay Zubiri, nga kung may mataas pa nga kaso sa COVID-19, 46% ang hindi magboto, kag 35% lamang ang mga boto. Sa iya nga pakigsugilanon sa mga LGU, may mga lugar pa gani nga tubtub karon, ang mga yara pa lamang sa A2 category o mga senior citizens ang ginabakunahan. Ang resulta sa survey was quite alarming because, as you know, elections is the voice of the majority that should elect the leaders, both local and national. Ang gagwa sa survey, morning na medyo nakibot ko, is 35% ang oo, 35% lang ang mabutar, ang hindi, 46%, no? Almost half the population surveyed, hindi ko nung mabutar. Bangod sini, may pagkahangawa ang senador nga basi hindi malabot ang herd immunity kag makaapekto sa eleksyon. Iyan na ini nga gipalabot sa vaccine czar nga si Carlito Galvez para masolusyonan. Dugang pa ni Zubiri nga kung madamo pa ang wala mabakunahan pag-abot sa May 2022 elections, base hindi makaboto ang majority sa mga voters. Hindi man na kung sila mabasol kay mahadlok man sila, para sa ila mas importante na ilang kabuhi sa ilang boto. So, unfortunately, amo nagagawa sa survey. Pero ako mismo nakibot, kag nahadlok, gamay sa resulta tungod kay dako ang posibilidad na kung amo ni ang numero sa atong mga butante sa atong mapili na lideres halin sa presidente at sa konsyal, hindi ni siya boto sang mayorya. Isa man sa nakita ni Zubiri nga solusyon amo nga mapalawig pagid ang oras sa pagboto para hindi magdinaguso ang tanan sa mga voting precincts. Sini nga bulan sa Agosto natala na ang Senado nga magsapol sa Commission on Elections kag isa ini sa ilang mangin topiko.